Sa number 5, mga sidewalk vendors nga hindi matagaan sa pwesto sa sulod sa Libertad Market ang ipahamtang sa Mabini Street sa Bacolod City. May masobra sa 200 ka mga stalls ang natalan ang i-award sa syudad sa mga market vendors sa Libertad Public Market sa Enero 31. Pero sa inventory sa Local Market Committee, naglabot sa 349 tanan ang mga manugbaligya nga temporaryo nga napahalin sa sulod sang ginakaayo nga merkado. Nalakip na diri ang mga sidewalk vendors nga napahalin sa kilid sang mga dalan sa palibot sang merkado. Sunod sa kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, kutob lamang sa mga residente sa syudad ang nga nakarehistro na ang sarang ma-accommodate sa sulod sang merkado. Plano sa syudad nga italan na ang porsyon sa dalan Mabini para sa mga registered sidewalk vendors pati na sa mga manugbaligya nga hindi ma-accommodate sa sulod sang Libertad Annex Building. Gidalauman sa syudad nga makadiyon sang ordinansa ang konseho agud mapangitaan sa lugar ang mga vendors nga temporaryo na apektuhan ang palangabuhian. Sorry lang ginang iban kiti mangita sila way nga paano sila maka baligya, pero we cannot accommodate everyone, especially in the residents of Bacolod.